Dev Awards. Sa nagapanguna naton nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, social welfare assistance sa mga senior citizens, solo parents kag PWDs ginaduso ni Councilor M. Ang. Turnover of commands ng bagong regional director ginpatigayon kahapon niya adlaw. Sa Balita National, 150,000 metrikas toneladas sang kalamay posible iga-import sa bulan sang Oktobre. Senator Pimentel pabor nga bungkagon ang procurement service sa nga DBM. Sa Balita International, European Union, kag 42 ka pungsod may panawagan sa Russia. Sa Balita sa Sports, pila ka mga top NBA players wala sa gyapon sang may nagkuha nga team. Balita Entertainment, Amber Heard nagkuha sa bagong abogado para sa pag-apilar sa kaso sini. Samtang sa Balita Espesyal, aton padayon ang istoryahan ang mga pinasahi nga sahi sang paglubong. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Agosto 16, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. This is my life. This is my life. Ang tagsakataw. Maayong aga liwat mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, maayo gid nga aga sa inyo. Yes, kag ikaw gani, mas mayo ka pa sa aga. Of course. Dapat maayo gid ka pirmi sa Correct. aga. Bisan sa udto, kag sa gabi, kung ano naman da nga oras. Basta mayo lang kita tanan. Yes. Kag dali na lang, no? Ikatugnaw Isang di tulog sa na atin. lang and we will be celebrating our 53rd anniversary sa Yes. Aksyon Radio Bacolod. Buwas ng adlaw, Ah. August 17, mangin 53 anyos na kami. And I hope makalambot kita 153 anyos. Of course. Makalambot gid Action Radio. Ambot kita, nila ko sure. Hindi lang ko ya sure. Pero Action Amot si Radio, mo di ako malambot sigurado, kuya. Sure ka? Feeling ko, di ka na mapuslan. Sige. Anyway, Kalain. sa aton dira ka nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton sini nga FB Live. Dira kay Miss Georgia Gargasiran, maayong aga dira sa imo, 3 naman ka kape, kag 3 ka Tinapay. Cinnamon bread. Cinnamon social. Hindi kasi naman yung sura yun, de? Abe? Hindi. Do pancake man na. Ano, Paano nagsinamon na Hindi yaman? na pancake ya. Ay, ano ni mo? Di mo rin baka na cellphone mo yaman. San pancake? Muna. Oo, Sige, pancake na siya. Sa kay Homa Lumena dira sa may Gardenville Subdivision. Good Yes, morning. good morning, Inday Miss Maricar. Maricar. Inday Maricar. Inday Maricar gina yan. Yes. Maayong aga. Namin man siya magkanta, no? Yes, so Very, I very, think one of very. these days maduet kami nga duha. Maduet kami sa Nagduit ka mo to sang ano na kaning kanta nga, iya ba ni Regine kag ni... Ay, bakit ngayon ka lang? Tani mo to. Bakit ngayon ka lang? Dason-dason na, ikantawon nyo gina. Bakit hindi bukas ngayon? Muna? Ano na? Hindi, Hindi bukas or karon sa udto. Ang Bakit pagkanto mo. Ay, kalay, hindi mo. Sige dason Hindi, dason-dason. Sige, Ana Sinoro, good morning man, Inday Blaza. Kag kay Stella Marie Celis, morning dala sa imo, na? Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man, kag kay Ating Eriman. Veronica Santillan Manukan, good morning. Sige. Good morning man kay, dali lang, kay Joseph, no? Martir, din na ta. Din na ta kay Joseph Martir. Correct? Lolo. Ay, si Primo. Primo. Si Primo. Morning, Sige,
Mangod na ni Congressman Dino Yulo. Good morning. Landa kay Tito Joseph Yulo. Tito Joseph. Manong lang, pwede manong. At Tito lang bala, para rikta na lang. Kaya kung manino, yati kay Aksyon din, automatic na manino yung Aksyon din. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Rochelle Evangelista, Tiway Ged. May mag-sinapit. Siling ko ano, makadto na lang di siya. Gani man, kadto na lang di bala, sigurado pa nga maka-coupon ka. Okay, kasako sa amon, labi na nga anniversary. Anniversary nga daan sumong, kasala-salaman ta ay. Katapos ang gina-follow up. Pero kagabihan, nung rasa kong puli, mga 11 na guro. Ote, tawa bala. Kami gani ako ya bisan out ko na kagapon, ga video call pa kami ni Miles, kami mag-istoryahan pa kami. Out ka na gani kahapon, nagatawag ka pa sa akon man. Yes. So amo kami nakasako sa amon nga ano. Ikaw na lang di kadto sa sa Aksyon Radio. Off mo na kahapon, tingala ko nung patawag ni Aksyon Dorel man. Importante naman mo, importante gid man. Of course. Kay Aksyon Dorel, mali ka panawag sa akon nga mga labay-labay. Yes. Always Dapat ka panawag daya nga nakakaong ka na. Ika na lang. May ka man nag-chat nga sa Action Boy, kumusta? Oo. Kaya nakulbaan ako na yun. Kung makabasa, kamusta? Nakulbaan ka? Kulbaan ko na yun. Kay Miss Jinky Dilagdon, good morning Miss Jinx. And yes, gitamyota nila sang ika-53 years sa Action Radio. Yes. Si VJ Apasible, Action Boy, ari man di siya buwas. Kaya naman ako, VJ kadto kagidi buwas. So si VJ, man siya niya correspondent dra sa may 5th District. Southern Negros. Good morning sa imo dra VJ, kag sa imo nga mama. Good morning man. Kag sila ni ang in charge station. Correct. Sa paglakat nato. Yes. Standby na mga ka-action anay sa aton nga mga balita lokal. This is my life. This is Our time, las 7:09. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal. Ginaduso ni Bacolod Councilor M. ang ordinansa nga naghatag sang social welfare assistance sa mga indigent senior citizens, solo parents, kag persons with disability kon PWDs. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni Ang, ginaduso ang 500 pesos nga ayuda sa kada bulan para sa nasambit nga sektor o kon 6,000 pesos sa kada tuig. Suno kay ang beneficiary sa sininga proposal ang mga tuman kapigado nga wala nagabaton sa anuman nga sa isang bulig pareho sang social pension, 4Ps kag iban pa. Ginpahayag ni Ang, liwat sining ipasulod sa masunod nga semana ang proposed ordinance matapos nga wala na aprobahan sa first reading tinikdan nga semana bangod sa pahayag ni Councilor Simple Distrito nga chair sang Committee on Social Services nga iya patun-an ang proposal. Gintugyan sa DSSD Bacolod ang maidid nga screening sa pagpili sa mga beneficiaryo. Nagserbi naman nga co-author sa proposed ordinance na Sanday Councilor Cindy Rojas, Israel Salanga, Renesito Navarro, Lady Gles Palen, kag Ayesa Joy Villaflor. Nagapati si NFSW Secretary General kag Union Manggagawa sa Agrikultura o kun UMA spokesperson Butch Lozande nga may korupsyon sa Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration o kun SRA angot sa isyu sa importasyon sa 300,000 metrika tonelada sang kalamay nga wala sang permiso gikan kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Lozande ginpirmahan ng DA Undersecretary Leocadio Sebastian kag SRA Administrator Hermenegildo Serafica kay iban pa nga SRA board kon SRA official ang board sugar order number 4 para sa importasyon sang 300,000 metrika tonelada sang kalamay para sa ila interes kag tuyo nga makaganar sa transaksyon. Dugang pa ni Lozande kung may kakulang gidman sa supply sang kalamay sa pungsod, yara gid lamang ini sa magamay nga porsyento kag sarang masuportahan sa lokal nga produksyon bangod nag-umpisa na ang galing sini nga bulan sang Agosto. Ginahangkat ni Lozande si Presidente Marcos nga hingadlan ang opisyal kay ban pa nga paimbestigahan ang mga tao nga yara sa likod sang illegal nga transaksyon. Nagalaom naman si 5th District Congressman Dino Yulo nga matutukan kag mapasabat ang Sugar Regulatory Administration angot sa Sugar Orders number 3 kag number 4 nga tuyo sa pag-import sang kalamay nga ginapamatukan naman sang madamo, partikular na ang sa industriya sang kalamay. Sa interview sa Action Firing Line, ginkumpirmar ni Yulo nga briefing sa gihapon ang himuon sa adlaw sang Huwebes tungod may kinahanglan sundon nga proseso angon sa ginaduso nga inquiry. Sa piyak sini kumpiyansa si Yulo nga mangin positibo ang tanan nila nga pagtinguha
kag mabutang sa seguridad ang palangabuyan sa mga manugtanom sang tubo ilabi na sa probinsya sang Negros Occidental. Hindi ko mo magkabalakan, no? Habon ni, no? Otdan aksyon, okay, kabalo kita nga importante na sa ato pumuluyo lang binigisa na tanong sa tubo sa ikalimang mga distrito. Ang kabahin sa payag ni 5th District Congressman Dino Yulo. Sa 64 sa 229 ka mga COVID-positive patients sa Negros Occidental ang naka-admit sa nagkalain-lain private ka government hospitals. Sa daily hospital COVID census nga ginpresentar ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang tubtob las 5 sang hapon sa Agosto 13, pinakamadamo nga naka-admit ang Cadiz District Hospital nga may 28, Dr. O. Pablo Torre Memorial Hospital nga may 17, The Doctors Hospital nga may 7, Teresita L. Halandoni Provincial Hospital nga may 6, Holy Mother of Mercy Hospital nga may Kabankalan nga may 2, Bacolod Queen of Mercy Hospital nga may 1, Metro Bacolod Hospital Medical Center nga may 1, kaga BCH nga may 2. Ginklaro ni Tumimbang nga wala pa sa critical level ang COVID bed utilization rate sa mga hospital, bangon nagdangat lamang ini sa 29.71%. Sa datos ng Provincial Incident Management Team o PIMT sa petsa nga Agosto 14, ang Negros Occidental ang may 229 ka-aktibong kaso nga nagdala sa kabugusan nga 42,087. May patag-usapan sa critical level, damo pataya sang beds for that matter, nakita nyo man sa report. So that means nga all these COVID nga mga patients nga nakita might be under home quarantine, not in hospitals. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Ernel Tumimbang. Samtang ginpatigayon kahapon Agosto 15 ang turnover of command para sa bagong regional director sa Police Regional Office 6. Suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sang PRO 6, pangunahan ni Police Lieutenant General Rodel Seremonia, ang bago commander sang Area Police Command Visayas. Ang seremoniya sa Camp General Martin Delgado sa Fort San Pedro sa siyudad sang Iloilo. Ginkumpirma man ni Solis nga nakareport na sa trabaho ang bagong regional director sang PRO 6 na si Brigadier General Leo Francisco, apang wala pa sang command conference ang ginpatigayon. Dugang pa, nagtambong man sa aktibidad si outgoing PRO 6 Regional Director Police Brigadier General Flynn Dongbo. Si Francisco ang gikan sa National Capital Region kag sadto nagpangalagad bilang director sang Manila Police District. Ginalantaw ni Councilor Jason Villarosa nga malambot sang syudad sa Bacolod ang target na 200,000 ka turista nga magabisita para sa Mascara Festival 2022. Suno kay Villarosa ang chair sang Committee on Tourism, ini kasunod man sang kolaborasyon sang Kapitolyo Provincial kag local government unit sang Bacolod nga buksan ang panaad para sa kahiwatan sa Oktubre. Dugang pa ni Villarosa ini nga kahiwatan ang hindi lamang nakabenepisyo para sa o kon makabenepisyo para sa Bacolod kundi makabulig man sa probinsya. Bangod sini ginapaabot ni Villarosa nga mas madamo nga turista ang magakadto sa Bacolod nga magadalap sang pagsanyog sa ekonomiya. Sinwaluan subong nga 2022 magabalik ang Mascara Festival matapos ang 2 ka tuig nga pandemya. Gipahayag duga ni Councilor Jason Villarosa nga nagdesisyon ang Yuhom Bacolod kag LGU nga hindi makapatigan sang school category sa street kag arena dance competition. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Villarosa nga hindi luyag magrisgo ang organizer sa mga bata bangod sa mga restrictions nga ginapatuman kag sa Nobyembre pa mabalik ang face-to-face classes. Ginehemplo ni Villarosa nga bisan sa kolehiyo nga nagapatuman sang isa ka semana nga in-person classes kag isa ka semana nga online classes bangod nagapabilin ang pamahog sang COVID-19. Sa level 1 may 16 ka mga barangay sa Bacolod ang magapasakop sa barangay category sang street kag arena dance competition, samtang 15 naman ka barangay para sa electric mascara. Gin-decide na naman na skip ang ato na school category sa mga tuig sa mga students nato na face-to-face classes. Face-to-face classes will start on October 31, I think. By November pa. Hindi naman gusto ibutang sa alang-alang ang mga kabataan. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Jason Villarosa.
Magasapol pa si Major Junji Liba, pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office kung bitaw ko po ng mga organizers ng Grand Festival ango sa ipatumang ng road closure sa highlights ng Kiwatan sa Agosto 20. Sumabot nga Sabado, pati gayuno ng street dance and float parade competition, tak na alas 3 ng hapon, tugtog na 5:30 ng hapon. Una na ginaprubahan sa Bacolod SP ang pangabay ng road closure base man sa Resolution 615 Series of 20 o Resolution number 615 Series of 2022. Ang road closure ang halin sa corner Circumferential Road Street sa St. Martin de Porres Street, tubtub sa Bacolod Government Center. Suno kay Liba sa Miyerkules nga adlaw, pati gayuno ang pagsinapol sa marketplace para maplastar ang plano. Hindi pa karon mapalayag ni Liba ang alternatibong alagyan para sa maapektuhan nga mga salakyan, labi na ang padulong sa east nga bahin sang syudad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 17 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 7. 150,000 metrika tonelada sang kalamay, posible iga-import sa bulan sang Oktobre. Samtang Senator Pimentel, pabor nga bungkagon ang procurement service sang DBM. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinaya kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia. Kay Mike John sa Molde Seva Dira, good morning. Sa Moises Padilla, ginagreet silang happy birthday. Si Inday Precious Kea Olivares Emolaga. Happy birthday! Happy birthday, Inday Precious! Swerte, no? Emolaga. Te,
Way kita, kwanda, way kita the invitation. Ambi ko, way Kasi kita kung gusto cake. mo mang-imbitar sa birthday mo, imbitar lang Wala si ka Aksyon lang, Dorel. Aksyon Dorel lang. Ikaw lang yung pa-imbitar ko. Kay Hindi, sako ko din pa. Ikaw, gidya. Ikaw daw pala ka-on litson. Ako? Sino Ako yan ba? nga. Bisan Alam- na, isa ka tuig, hindi kami magkita-nice Alam mo na. naman si Sir Elry. So, isa ka tuwing di makita ay sana all. Veronica Santillan Manukan. Si Primo Joseph Martin Yulo. Si Enrique Caballo Subaldo Jr. Ti wala gid tada. Sa ano na? Si si Rochelle Evangelista. Kadto gani Nabasa din. ko na gina. Sisiling ko gani kadto. Di gani. Kaya Miss wala Jimke de problema. Alagdon, hooray for 53rd anniversary ALB. Ano si Nuniyo? Si Kwan. Si Nunoy Bla. Nunoy Nunoy Lakapa. Mo tong die hard fan niya, Oh, no? ni Nora Honor. Okay. Oh, kita mo dol full honor ang iyang Yes. profile So, na. let's accept this. Let's accept this. Si Jamel D. Florendo, morning man, no? Oy, Bing, Merly Rivera, Bing, mag-aga na sa imo, Bing, Morning landa, KC Hardware, no? Good mo sa may barangay Maaw. Kay Wensky Lee Morales, morning sa imo, day Weng. Dira kay Nat August Kaga Abi. Good morning dira sa inyo, ha? Sa Sampaloc, Manila. Si Migota Rumel Gallo is also watching, no? Migo, may agad sa imo, Yes, no? good morning. Do birthday sa naligan, no? So, belated happy birthday. Yes, sa August 11. Yes. Okay. So, sige. di na ta kay... Sino kay last mo ginbasa Action Boy? Si ano ba to? Si Bibing Merly Rivera. Bibing. Di na di si, si Bibing man. Doon di ko Leia makita Morales Berida. Okay. Pag Thanksgiving. Kwanta ni si Leia Berida. Kwanta ni siya ng volunteer. Yes, volunteer tani sa oo, gali. Oo, volunteer tani siya. Gusto. Kaya nag-duet. Nakita na kami nag-duet. Kami ni Tawe Bakit ngayon ka lang? Basi, hindi ba sa volunteer? Basi nakita. May nag-post sila Gin-post mo na Ikaw to ang videographer Sa page mo na sa page mo na So, hindi makita sa page mo iban? gito, ha? Hindi makita. Basi gin-share. Sa page mo gani. Sa page ko? Okay. Nakita to nila daw mo to naka-comment gani. Wag ko, Wow, gamo na sila. Wag ko kabalo sang page ko may grupang postal ko ta mabaligya ang imo page. Kita mo pakita ko si marunong ako na cellphone ba. Kailang na siya. Kaya dapat post ka man da. Ay na. Oo. Sige lang kay kung yung mga social media manager. So ma-post ta sugod sa Hindi talaga nagpa-budgetan kay dumauya man ta. Kung magkonsehal ka lang sang bago kaya pangayuan tay kaya. Sukton tay kaya. So ma-update ka everyday sa ila. Kung ano ba mga special, pero pag na-post mo na like ma-meet mo ang mga senator, pwede na post mo na sa imo page na. Okay. Sa page ko dyan, Oo. Di mo ba i-post sa TikTok? Sa page, pwede mo na i-share para at least, mga informative bala, very informative bala. Okay. Pwede ka da, Sige. Try ko na. Tuloy ko karon. Pero sa itong nag-attend ka sang diwata, sa Sotag, Diwata, sa bago. Oo, pwede to. Gin-post mo tayo, gin-share mo, tapos may gamay katubi nga trivia. Nga mo na siya. Post okay. ka na, Sige. Kundi man ang imong lakat. So pag maninoy mo sa Las Vegas, i-post na da. Post na. Tapos pagkasunod ko sa casino to. Alakala, casino na. MGM Grand. Siligo. Casino, diyan mo yan. Sige, casino. Kano to? Yan, Oo. Ano ka si Bigo Bigo One Ball? Mamo ka na to, tapos amuning pertahan sa MGM. Pertahan lang basta. Magaling kasulod. Magaling kasulod. Huwag pang entrance. Kalain, no? Nena de la Torre sa Barangay Bata, good morning. Abraham Sala Ortega. Si Alonso Joy Kenneth dira sa Baguio City, morning. Good morning. Kay friend ko Nancy Clavel Alvarado Discutido Good sa morning. Barangay 29, morning. Sige. Si Danilo Haleco, good morning man. Si Joshua Bia. Tinatam nyo naging si Mariña Star Mayo and Miss Jinky de Lagdon. Who are watching now. Yes. Joe Art Mandagi Tones, good morning. Ray Flores Barrioga, good morning man.
Si Miss Teresa Linahakayaw, good morning. Morning Miss sa Tere. mo. Araman si Ma'am Luing Aksyon na boy ha. Good morning, Ma'am Yes, Luing. good morning. Veronica Balyados Itchauz, good morning. Si Jo Marie Macariola Estelioso, good morning man. Si Premilita Bakiran, why niya nagagwa sa imo? Si? Premilita Bakiran kag Russell Gomez. Pare na ba mga muni, why nagagwa sa imo? Ari mga muni blaway. Away na di sa iPhone, wala. Pero sa Android may ara. Ambot yan nga mo naman. Cellphone nyo man. Gani, isla ko na ni gani. May luanay ta, gusto mo? Sige lang, mga dasol lang adlaw. Guro ka lang alang. Guro alang. Yakido. Ako yung kabalo ko na magtinlo sa akong kamera. Yung mga... Wala siya ka kayo buka. Wala nang hindi ka hilig magamit sa camera. Ang akon nga kamera daw pusod sang kilala ko. Wala ka laing sang pusod kagawa. Namo yabok. I-compare mo gidaw. Namo yabok. Wala ka laing. Damo sa mga ano. Jo Marie Macariola Estelioso. Damo mga Skimberlu. Oo. Skimberlu. Mga Beru is on fire. Beru is on fire. Kay Lawrence Belgarejo con Clara, morning simula dai sa Binalbagan. Yes. Ems Aboso. Mami Ems, may aga Mami May Ems. aga. How are you? How are you? I hope you're fine. Yeah. Bye sa mga balita national. Kag sa aton nga mga ka-aksyon, mga... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kiting kadamo sa mga pasunib. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name si Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang posibilidad nga pag-import sang 150,000 ka metrika tonelada sang kalamay sa mabot nga Oktubre. Suno kay Marcos, hindi pa karon kinahanglan nga mag-import sang kalamay bagud may nagakaigo pa nga supply ang pungsod apang posible maganubo ang stock sa bulan sa Oktubre.
Dunga pa ni Marcos, ang gobyerno ang posible maka-import sang tubtub 150,000 metrika tonelada nga kalamay katunga sang ginaduso sang Sugar Regulatory Administration. Suno pa sa presidente nga mo man ang chair sang SRA, luyag sining ipasiguro nga hindi magsobra ang pag-import sang gobyerno, ilabi na kung nagasigi-sige ang pagpanapas sang tubo sang mga manguma. Ginpahayag sa Philippine Statistics Authority o kon PSA nga nagapabilin nga isa ang COVID-19 sa mga nagapanguna nga rason sang kamatayon sa pungsod sa una nga bulan sang tuig. Ang mga rehistrado nga pagkapatay bangod sa COVID-19 ang naglabot na sa 10,226 o kon 6.5% sang total registered deaths halin sa Enero tubtub Abril 2022. Base sa klasifikasyon ang COVID-19 virus identified kag virus not identified ang parehas nga kalakip sa 15 ka mga nagapanguna nga rason sang kamatayon. Yara sa ikaanom nga nagapanguna nga rason sa pagkapatay sa pungsod ang nga may 7,672 ka kaso o kon 4.9% sang kabilugan nga pagkapatay ang COVID-19 virus identified, samtang sa virus not identified ang naglabot naman sa 2,534 o kon 1.6% nga ika-14 nga nagapanguna nga rason sang kamatayon. Yara sa tatlo ka rehiyon ang na-report sa masobra 1,000 nga pagkapatay sa COVID-19 nga ginalakipan sa National Capital Region nga may 2,440 ka deaths, 23 o kon 23.9% sang total COVID-19 deaths halin sa Enero tubtub Abril 2022. Ikaduha diri ang Region 4A nga may 1,521 ka nagkalamatay, samtang Central Luzon naman ang may 1,355 ang nagkalamatay. Ginanunsyo naman ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga malapit na sa 4,000 ang kaso kada adlaw sang COVID-19 sa Pilipinas. Halin sa Agosto 3 tubtub 9, ang daily average ang yara sa 3,993 nga may 12% nga pagsaka sa na-record sa nakaligan na semana. Nanguna naman sa mga riyon nga may mataas ang kaso mo ang NCR, Region 4A, Region 3, Region 6 kag Region 7. Ginpahayag sang Department of Health kon DOH na kinahanglan anay pabaskugon sa Pilipinas ang immunity para sa matamat nga kakason ang COVID-19 restrictions kaangay sang ginahimo sa Estados Unidos. Ginpahayag ni DOH Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang pungsod ang nag-eksperyensya sang kaangay sa Estados Unidos sa diin ang healthcare system ang magaprotekta lamang sa mga pinakamahina o kon vulnerable. Una na ginarekomendar sang US Centers for Disease Control and Prevention o kon CDC ang pagkakas sa mga masunod nga restriksyon kaangay sang physical distancing, quarantine kag testing para sa mga asymptomatic nga pasyente nga wala sa exposure. Ginrekomendar man sini nga limitahan ang contact tracing sa mga healthcare personnel kay ban pa nga setting nga may mataas nga peligro. Pabor naman si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III nga bungkagon ang procurement service ng Department of Budget and Management nga imbolbado sa pagbakal sang 2.4 bilyon pesos sang ginaligar manumalia nga laptops sang 2021 sang DepEd. Ginpahayag ni Pimentel nga ang PSDBM ang tago nga departamento sang DBM kang ilang pamuno ang wala nagaagi sa konformasyon sang Commission on Appointments. Suno pa kay Pimentel, dapat mayara sang ahensya sang gobyerno ang magapublish sang research prizes sa materials online para sa benepisyo sang tanan nga ahensya gusto magbakal paagi sa bidding o kung iban pangasay sang procurement. Una nang nag-file sa resolusyon ng senador para imbestigahan sang Blue Ribbon Committee ang pagbakal sang DepEd sang laptop nga gamiton sa mga manudlo sa implementasyon sang distance learning paagi sa PSDBM. Nanawagan ang isa ka election watchdog sa Kongreso nga magpasar sang layi nga mag-synchronize sa datos sang Philippine Statistics Authority kag Commission on Election ug COMELEC agon masolusyonan ang problema sa proseso sa voter registration. Ginhimo sang National Citizens Movement for Free Election ug NAMFREL ang rekomendasyon sa COMELEC subong man sa Senado kag Kamara kasunod sa pag-publish sang ilang report angon sa pagbalik sang voter registration nga ginpatigayon sang Hulyo 4 2023 nanguna sa rekomendasyon sang NAMFREL ang pagpasara sang layi nga nagatugot sa data sharing agreement sa PSA kag agud matapos ang proseso sa voter registration. Ginpahayag sang grupo nga ini ang makatipid sa oras kag balayran hindi lamang sa lokal o sa local COMELEC offices kundi para sa mga nagparehistro nga nagalinya sang kaagahon para lamang makapasa sang ila aplikasyon. Nagsugta na ay Sanday Department of Transportation Secretary Jaime Bautista kag Chinese Ambassador Huang Xilian nga umpisahan sa liwat ang negosasyon para sa major transport projects sa Pilipinas. Sa isa ka pahayag sa DOTR kahapon o sa Domingo sa ilang Facebook account, ang kasugtanan ang nahimo sa unang opisyal nga pagsapol sang duha sa Chinese Embassy sa Makati City sa Agosto 11.
Gintalakay ang pagpadayon sa pag-istoryahanay para sa major China-funded railway projects, pareho sa Philippine National Railways, South Long Haul Project, Subic-Clark Railway kag Mindanao Railway. Sunod sa DOTR ang funding support sa Chinese government para sa sambit nga proyekto ang magapabaskog sa bilateral relations kag makapaayo sa partnership sa Pilipinas kag China. Gin-suspend sa Philippine Overseas Employment Administration o kon POEA ang expanded mandatory insurance para sa land-based returning kag directly hired overseas Filipino workers o kon OFW base o kon baseman sa mando ni Department of Migrant Workers o kon DMW Secretary Susan Ople. Nasaad sa statement sang POEA nga tinutuyo sang suspensyon ang mga paayuhon ng global health situation, pagbukas ng borders kag mataas nga vaccination rate sa mga OFW. Madumduman Nobyembre 2021 nakasaad sa Department of Labor and Employment o Dole, Department Order 228-21 ang paghatag pagpalawig kag pagpabakod sa paghatag proteksyon sa OFWs sa panahon sa COVID-19 outbreak. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Ang aton nagapanguna nga Balita International, Balita sa Sports, Showbiz, kag Balita Espesyal. Sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira nga may kabudlayan bala sa pagpamuhin. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sakay Shiny Solo, Solomon group apelyido ano. Maayong aga dira sa imo kag maayong aga kuno sa mga taga Carlota sa pamilya Solomon from Saudi with love. Abraham Sala Ortega kay Bebing Francisco, morning to sa imo benga, no? Sang Villa Estefania. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, ginagreet na lang si MTCC Executive Judge Francisco Pando kag Julio Lipora sa ila birthday karon nga adlaw. Judge Francisco Pando kag Judge Julio Lipora, morning sa inyo kay Julio. Amot yung judge man ni si Julio Lipora, madam. Good morning sa inyo, ano? Kag happy birthday. Halin kay Judge Michael Hans Diaz Villaster kag MTCC Branch 3 staff. Thank you. Yes, so please. Kag si Milili Oligo, ginatamyaw man ni Ana Sinoro. Novi Magapan. MJ Season, gamonitor samtang gapangape nga may pandesal. Baw. Mayo From Chateau Ilis, Paranaque. Cheryl de la Cruz, good morning man sa imo, no? Dira kay Lalaine Grace Ibarra, classmate, mga aga sa imo. For si Jean Duarom dira, kumare, good morning. Kay Maria Fe Abendan, good morning. Yes. Action Boy, ang winner, ito kagapon niya isa, nga wala pa digapon niya kadto subong. Si Juna Monreal, sang ginhalaran si Lai City. Ay, John. Siling ko Di ka na, John. Ka-Jun man. Abi, kung... Hasta ka lang wala 5, no? Basta sa mga adlaw, oo.
After 5 o'clock karon John, why na John ha? Ako na lang ni mapatiyog song para sa imo. Kaga ko makuha man siyang premyo. Mo na pwede na. Hindi magsugot si Marnia. Hindi magsugot si Marnie. Or hindi magsugot ang DTI. Hindi. Kaya ara gini nga ng DTI mo. Yes. Mabalagid ang DTI. Oops, action boy. Oops. No. Kagi-remind mo karon kay mai-greet nga birthday ha. Sino ni man si Clint Ryan Barrientos sang Barangay Pahanukoy. Ay. Alam mo na? Oo Nagapanamyaw iya lola si Susan Verde Blanco. Yes. Okay. So karon tamyawon tani nga basi malipat ko bil action boy kag nagtawag ini daan. Si sis ko Susan Verde Blanco da kag si bro Fred Verde Blanco. Good morning ha. Gali. So hindi yes, kita malipat. Of course. Kay Raquel Di Maala. Uy, good morning dira sa imo, no? Good morning. Rocky. Rocky. Sino ka ngalan? Ano ko na pelikulan tanaw ko nga Rocky ang ngalan man. Si Kim Chu Hindi Mayra pagid. Mo sa Kim Cho sa si Rocky di magiba na yung apelyido yada. Kaya naman ko Rocky pagid si nabang utod ni Alex. Si Tony. Si Alex mismo. Si Alex mismo. Ano nga siya? movie? Entitled. Rocky ang ngalan niya? Rocky ang ngalan niya. Rocky na ngalan niya. Ano ang ngalan niya man? Pero katana ko sa Entitled. Of course. Rocky na ngalan niya. Kay si Raquelita. Si Raquelita mo tugli si Kim Chu ya. Raquelita di magiba. Inasaguro si Raquel. Ha? Si Raquel asaguro ya si Kuan si Rocky. Ano yung ngalan ito man? Si Raquel Entitled. Good morning man. Dira sa kay Judania Sarmiento Puig Lazaro. Morning. Belinda? Ha? Belinda di ngalan ni Alex Gonzaga sa Entitled. Alex Gonzaga hindi Entitled? Oo, ari lagi daw. Di mo na nakuha ang Rocky. Si Belinda, tsakto na Belinda yung ngalan. Tapos si Jacob, JC de Vera, di ba? Lain guro nga pelikula ito pag inikuan. Si Melay, si Yaya Monina. Lain guro ang pelikula pag nga Rocky, pag ngalan niya. Ito balang partner bala si Mark, si Konda, si nablang si Marco, ano ang apelyido na gani? Si Joseph Marco? Lipat ko sa ngalan. Si Marco Gamboa. Gamboa. Si Marco Polo. Marco Polo. Nasabay naman naman. Gina-greet man ni Ma'am Luing Melos, ang co-teacher nga si Michelle Lampria. Happy birthday, Ma'am Michelle Lampria. Happy birthday from Ma'am Luisa Luing Melos. Joseph Marco, gini tsakto, may rebound girl. My rebound girl. So yung ngalan da si Rocky. Si Rocky. My rebound girl. Ilista na siya on air si Michelle Lampria. Birthday sa Michelle Lampria. Birthday sa buong. Michelle. Check abe kasi nung ngalan niya be. Dahil lang. Michelle Lampria. Birthday niya today. Si Melody abi sa kuan mo sa tsakto si Rocky siya. Tapos si Marco naman si Rich. Kalantaw ka na si umamo na nila. Kumay ko brown lang. Wala ko ni kalantaw sa may rebound girl. Yung mong rebound girl na siya. Perte na. Sadya man ibig kay Alex mong. Kanami ako na siya daw nasadyan ko siya blang. Si Tony, bisan si Tony man. Namo man siya nami man nga mga mga comedy. Mga comedy. Tumo po niya si Coco Martin. May boss, something, may boss nga muna. May boss. May ngalan nga boss. Ang yung pag-inang pelikula, blang ng arat ng kanta, blang Grow Old, Grow Old With You, blang ngaging Tagalog, blaw. Ngaging Tagalog. Ay, kadamo na, bi? Sila ni Juan, Bong Navarro, Bong Navarro, yaw po. Yes. Hindi man Agent X44, no? Hindi. Kala. Standby na sa dugang ka mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye, Balita International, nag-isa ang European Union, kaupan ng 42 kumapungsod kalakip ang Estados Unidos, pinagi sa isa ka joint statement para ipanawagan sa Russia nga gilayon nga i-withdraw ang ilang soldado gikan sa Zaporizhia nuclear power plant sa southern Ukraine.
Nasaad man sa nasambit nga statement nga kinahanglan nga mag-atras ang Russian forces agod ang operator kag Ukrainian authorities sa lugar ang makapadayon sa ilang sovereign responsibilities amuman ang responsibilidad sang lehitimo nga operating staff nga wala sang pagpasilabot paandam o kon makahas nga buluhaton sa working conditions. Ang nasambit nga joint statement ang bilang pagpakita sang suporta sa International Atomic Energy Agency sa diin ilag insister nga ang deployment sang Russian military personnel kag mga war weapons sa nuclear facility ay hindi mabatunan kag paandam sa seguridad kag safeguard principles nga ginpromisa sa nga respetohon sang tanan nga miyembro sa ahensya. Una na nga nagpaandam ang International Atomic Energy Agency nagligad nga semana nga ang pila ka bahin sang planta ang nahalitan bangod sa pag-atake nga nagabutang sa katalagman sang unacceptable potential radiation leak. Sa negosyo naman, nagsarurot sang jutay ang presyo sang langis. Kaya sarurot ni sang halos 5%. Nga nagapakita ini sang economic recovery sang China nga naapektuhan sa idalom sang COVID-19 restrictions. Ang Brent North Sea crude ang nagnubo ini sang 4.8%. Nagdangat ni sa $93.46 sa kada bariles. Samtang ang US West Texas Intermediate nagnubo sang 4.5%. Agyara lamang sa $87.99 per barrel. Ang stock markets nag-steady lang kag ang dollar ang trade ini samtang ang mga investors nag-abiabi sang patimaan sang amat-amat na recover nga US inflation. Ang Central Bank ng China nagbuhin man sang ilang interest rates sa isa ka makakilibot nga tikang sa Lunes nga adlaw. Samtang sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 91 centimos, ang Singapore dollar 40 pesos kag 55 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 13 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, nagkuha sang panibagong nga grupo sa abogado ang Hollywood actress nga si Amber Heard. Ang tika nga agod maapelar nila ang pamatbat sa reklamo nga libel sang anay bana sini nga si Johnny Depp. Nagalao mga actress nga sa mga abogado nga ginkuha niya sa Balliard Spar Law Firm may magluntad nga panibagong nga pagtuon sa kaso amuman sa mga ebidensya. Ang mga abogado ang ginalkipan nanday Alex Axelrod ag kag J. Ward Brown samtang magapabilin sa gihapon nga abogado niya si Ben Rottenborn. Nagapasalamat naman ang mabag-o nga ginkuha nga abogado ka nagapati ang maini nga magapabor na sa ilang korte. Madumduman nga wala ginpaboran sang korte si Heard sa defamation kag libel case sa ginpasaka sang anay bana sini sang ginbulgar niya ang ilang naging relasyon sa isa ka pamantalaan. Sa balita sa sports, tubtob karon wala pagyapon may nakakuha nga team sa pila ka mga maayo kag top NBA players. Samtang magasugod na ang training camp sa mga team antes ang pagbukas sang bagong season sa bulan sa Oktubre. Kalakip sa mga wala pagyapon sang team kag wala pa sang kasiguraduhan kung makahambang liwat sa NBA amo sa day Montrell Harrell nga anay kabig nga 6th man of the year. Si Harrell ang katapusan nga naghampang para sa Charlotte Hornets. Si Carmelo Anthony naman nga nakabig sa mga isa sa mga elite shot makers. Wala man gin-renew sang Los Angeles Lakers. Wala pa man sang team sang Eric Bledsoe sang Portland Trail Blazers, DeMarcus Cousins sang Denver Nuggets, Avery Bradley sang Lakers, LaMarcus Aldridge sang Nets, Dennis Schroeder sang Houston Rockets, Isaiah Thomas sang Charlotte, Lou Williams sa Atlanta Hawks, si Dwight Howard sang Lakers. Pilas mga sports analyst ang nagakanugon sa among mga players bangod may ibuga pa ang mga ini. Balita Espesyal! Energy Action Boy, may agagit sa imo kag sa aton maka-aksyon Yes. nagaupod sa aton subong nga aga. Good morning. Good morning and happy birthday anay kay Michelle Lampria, co-teacher ni Ma'am Luing Melos. Happy birthday sa imo, Ma'am. Happy birthday, kag happy birthday man. Kagkabay pa, happy Say birthday. go, go. Sige, kagkabay pa nga ma-invite mo sa Aksyon Dorel. Ayaw mo. Abi ko kano'y sugpon mo, kabay pa good health and God bless you. I-invite pa yung kuya. Sige lang, sige. Ma-invite Mo, yeah, man tara hindi magkantuman. Ay, kalay. So, happy birthday, Action Boy. May tamyawon, matasang happy birthday, Gid. Si Clint Ryan Barrientos sang Barangay Pahanukoy. Ang gapanamyaw si Lola niya Susan Verde Blanco. Happy birthday, Clint Ryan Happy Barrientos. birthday, Clint Ryan. No?
Kaya good morning man, dira sa kay Christian Escaner sa Purok Dorarog sa Barangay Mailom. Sa pamilya Escaner dira sa Barangay Mailom, Bago City. Good morning dira sa inyo. Good morning sa inyo tanan. Yes, si Arnold Villanueva, morning manda sa Mailom man sa pangagad tuloy pangape. Amak mo kung magsugot ka pangape, makadto kay sa Mailom. Dito ka layo. Layo pa na sa Maaw. Correct. Dito na tayo ang Mailom, bay dito na tayo sa Kwan, sa lapit sa Buenos Aires. Oo, andra na siya yan. So, medyo pasaka na Pasaka siya. Way, pasaka ka muna ako. Kumudla. Pasaka ka muna. Kag-action boy, ano ni gani man. Ginag-greet ko lang na si Tita Edith, kag si Tito Dudoy, Valero family sa Barangay Mailom, parinti mo. Yes, automatic sa tuduta. Kagbaboy. Nakalain. Valero family. Valero Damo family. pa makilala ko Valero actually. Good morning. Actually may lugar na sa bago nga tawag na Valero gidya. Makadto sa Maaw may aran dang area nga Valero na panawag da. Ay, true. Correct. Sige Si Alin Louie Himotea, morning man. Josefina Locsin Generato, dira sa Purok Magnolia, Barangay 7. Morning dira sa inyo. Si action boy, si Lea Berida, action boy. Ano gid siya nang Volunteer gid saya. May Okay. picture gid kamo ya bala, hindi gid bala malikawan. May picture kami? May picture kamo sa dito sa ano ni? Sa dito sa Tagaytay, Palmas. bala. Oh. Palmas Resort ni Grades. Asa resort. Ano imo yaman? Di ka di boy. Ato kagid man to. Ato ko Kasi to. doppelganger mo to. Ato ko to. Sige. Nag-do it gani kami na Aksyon man. Gani. Kay basibla lain tong kaduwit ni mother. Alex Monteza, good morning. Manda sa ima. May landa nga pamati. Si Ara Utay na siya ko na Benedicto. nag-monitor. Sige. Si Otay Benedicto, morning manda. Good morning ko kay Ayan Bulao, kay Aris Agda sang Barangay San Jose, si Palay City. Good morning na sa inyo Wala pa dakwan. Pwede to lawagan nga ang nanggilaw kapon? Pwede Ang kapon bala na winner naton. Oo, nga wala pa siya kakadto. Wala pa siya kakadto. May Sino asta ka na lang 5 p.m. ha. Kaya tihaling kaya sa Silay City, si Juna Monreal. Juna. Oo, sang ginhalaran. Ginhalaran. Basi way sa kakadto kapon, kaya gusto 15, Juna mo. Muna. So busy siya. Busy sa kay Juna. Kay Judy. Sila ni Judith, upunto. Lang Judith, upunto kay ni Judith. Si Juna, upunto sila kay August 15, kapon mo. Tapos niya bus na lang. Una. So, sige, pag-orientation. Pag-orientation. Okay. So, sang ano? Araman ko pag-orientation. Araman ko pag, kwanto, pag dito sa, paano ko bigo wala ka duet? Ano ko bigo ka duet kung way ko to? Gani, ma. Kaya dito ba kami nag-duet ni Aksyon Wilma? Yes. Sige. So, okay. So, din na to sa atin yung balita, special action boy. Si Gloria Monte Alto, abi ko birthday. Morning lang ni Gloria Monte Alto from Sofia Monte Alto. Sige. Good morning, Landa. Go. Okay. So, padayon ng traton balita, special action boy. Ining, birthday, gili kagapon ni Tita Edith. Belated happy birthday. Edith Valero. Ay, happy birthday da, printe. Sige. Kapon, waya ka na invite kay Ti Sako kagapon sa, sa aton nga activity. Sige, so sa aton balita special, padayon ng test reaction boy, ining mga nagkalain-lain nga sahi sang, or pinasahi nga sahi sang paglubong or burial sa pinasahi nga paglubong na lang. Pinasahi nga sahi na wala para kind of burial. Double action antioxidant na karon. So, reaction boy, sugpunan ta na. Okay lang? Okay lang sige. So, next action boy, ang ginatawag nga suspended burial. Hanging. Ano? Dito na actually known gid siya. Actually may ari tadi sa Philippines. Pero dito rin sa China. Sa Gongshan, Sichuan province sa China. Mga Bo people ni tawag sila action boy. Amo nang way nila nga paglubong. Galing subong do wala. Ano na sa ginaano ka? Ginahang ka sa cliff bala. Ginakabitay. Ang coffin balang imo nga okay. do balang imo nga tawag sa ni gani ang imo nga lungon. Lungon. Ginahang sa sa cliff na sa pilas. Sa cliff. Sa pilas action boy kay para kay actually wala sila kambal reason daw nga amo nang ilang pero basta ginapakabit lang nila ya. Ginapakabit lang nila pero ginapangita ko yung action boy ang iya kasagada nga explanation ya. Sagada may uma. Hanging coffins na sa sagada really? Yes. Pilipinas ha? Oo, diri sa Pilipinas. Okay. Nangin tourist spot na gani action boy. Tungod sa mga ginabitay nga lungon? Yes, oo. So napakabit nga lungon. Oo, ginapakabit nga lungon. So,
lantaw ka action boy ang ila dali nga ang ila nga rason nga amo na iya ang ila way of burial. Nakabutang the action boy nga the coffins were hung was due to the belief that the higher the dead were placed kuno, the greater chance of their spirit reaching a higher nature in the afterlife. Ay, bongga. Dako sa mga So kaplangit ka. most of the coffins na action boy, mga lungon dito, hindi gid ako nang malambutan. Pero makita mo na dai, pakita ko blasimo karon i-search ko dito sa may sagada. Way ka pa kapasagada no? Way pa, kaya Pariyota gani. Way mo ko kapasagada. So amo sagad lang ko bro, ko pasagada. Ay, lain. May mga extra pagid siya ya. Ara ipakita ko blasimo. Kag ibanta nga maka-action for sure. Oy, gani ka balo Amo may na siya. amo. Abe, pala. Ay, hindi siya kita maka-action pasanagan ta kay budlay kung medyo dugo edad na ta. Ariyo. Amo na daw sa sagada na da siya. Okay. So wala ko gali kung paano sila ginaano no? Paano nila sige na kuha ng gali dago. Para ginabutang da no? Na may kabutang pa gani nga niyo? Pakabit gali ang mga lungon. Perte no. So amo ni ginahimo nga tourist spot dito action boy sa Sige. Lain ako alain ako narakas dalom ka madagdagan ka blaw. Ay, di ka lang. Bukol. Ginamay lang akong bukol. Ikaw hindi bukol. Tapos magkadagdag si mo, walang patay gako si mo. Ay, ano mo yun. Para po yung makos, yung mga bones na lang binawa. Paano na yun man? So, pero hindi man pero subong guro action boy, wala ni guro gina-practice. So, nala ni guro nga panahon. Kaya do kadutay, malang umong, pero actually, ko di kakadto kung ano gid kadamuon sila, kaya basi ato pati sa likod, no? So, nakakadto, share naman kayo kung anong yung experience. So, sige. Okay? Basta hanging coffins. Yes. So, hindi ka ni sa ito, sumungga, kung naman kayo may mga coffin break na katadire. Ay, lain, pag ini. Hindi, lang kapihan, das dalaw mo, may harap na dahil lungon. Ano niya ko? Katilaw ka na da? Wala ko dahil nakalabay lang ko da. Pero paglanta ko na, mga pika, lungon mo pong kuwan. Kaya may tupad ka ng lungon. Pero wala lang yung nagamit, ha? Okay, di gamit. Kaya lamisa, amo man na, lungon. Lungon man, coffin break, ganun panawag. Amad kong namit, kuno dang ila, namit man da. Nakatry ka man da? Oy, kay, wala ka da ka, no? Sige, sagot ka, dra kami mainom, be. Duwata? Ikaw lang, ikaw lang pala. For the sake of your experience na be. Sige, to gain experience lang be. Pwede ba naka-blindfold lang? Tapos, ka-very ironic pa, kaya ang sa kilid sina, Punerarya. Punerarya gito mismo. Diba? So, next action boy, ari naman, last na lang, boss naman ng iban kay aton time. So, ining ginatawag action boy nga the Viking funeral. So, dito sa may Scandinavia region action boy, particularmente sa Sweden bala. May lugar dito action boy nga amo ning way nila sa paglubong. Ining ginatawag nga the Viking funeral pero ambot sa mga kon existing pa ni. Ang kung mapatay bala action boy ang ila nga chieftain or ining leader sang people or clan sa isa clan, kung mapatay ni siya, ginagaan ni action boy sang 10 days anay nga temporary grave for 10 days siya. Kaya ginapreparahan pang iya nga bayo. Ginapasuksok siya sang bagong nga bayo. So after 10 days, once prepare niya bayo. Kasi napasuksok sa bayo. Sa mga naong di preparar na sumo. So, siya, ang isa sa mga slave double action boy nga babae, dapat mag-agree gid siya nga updan ining nagpatay nga chieftain nila sa afterlife. Tibot silingon, upod man siya. Sa grave. Upod man siya, So, after 10 days, ang action boy, ang bangkay sa nasang chieftain, ginabutang na siya sa isa ka ship, nga puno sang wine, fruits, instruments, weapons, kag mga pagkaon. Tapos ang slave girl na ginabuno sa heart. Ginapatel man siya gali action boy. Matwila ya. Lain, no? So ginaupod na siya. So una pa ni nga mga panahon. So ginaupod na siya dito action boy. Kag after na sang teatro na to sila, duwan na to sila, sunugo na din ang ship. With the belief na nga mapatay ka, sa imo nga pagbiyahe in the afterlife. Yes, doon mo na ilang way of exit action boy sa sa kalibutan. So ilan na guro pagpati nga sa afterlife. Kung nato ka sa afterlife, may
May pagkaon ka na ka to, na. may limnon ka na, may mga armas ka pa. Ang armas na gamiton mo na kung may mag-agaw sa babae na nag-upod si mo. Ay, tinukagi ka ba, Ikin? Ako na iya ang amo na yung pag-analyze, kuya. Perte, Di no? laging pa upod si mong babae, di ba siya gaon sa iban, may armas ka. Di ba may armas sa padala siya? Weapons. Okay? Perte, no? So, amo na siya, action boy. Next na lang, boss na lang. Boss na lang. Sige, boss naman ang iban, mga ka-action. Lahat pag ginatatanin ko padala, pagit sa kwarta. Wala kwarta, di. Importante Kaya pa sa naman balaka kwarta. niya, iya nga last will ang testament. Ang gusto niyang tanan niya nga kwarta, ipadala sa iya lubong. Ay, gala. Inte. Ang tanan niya kwarta, ipadala sa iya lubong. Tingin mo sa iya nga kabataan, ginchikihan eh. Dala. Very modern. Hindi padala sa iya po chike. Gusto? So, dito na siya mapakambyo sa ano? Dito, na pahala na siya mapakambyo. Kundiin man siya. Morning na kay Migota Julius Maribeles. Okay. Sino ni kay MGS Candido, good morning sa imo. Sige. Sige, okay. Nag-action ninyo mamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Mangikaw po ninyo karon nga adlaw si Aksyon Marlon Hinove. Ano nyo diri nga news team? Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.